size. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri matian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Report! Afternoon Edition! Today is Wednesday, Miyerkules kita magka-aksyon nga presentation, Oktubre 5, 2022. Sa mga adlaw, ginahiwat naton sa bilog nga kalibutan ang ginakabing World Teachers Day 2022. Ining World Teachers Day o kung panawag naton magka-aksyon the International Teachers Day. Hindi ginaselebrar kada Oktubre 5 sang kada tuig man. Umalit pa magka-aksyon 1994, we celebrate Teachers Day adlaw sa mga manunudlo kada Oktubre 5. Ining adlaw ang kusariin ginahiwat naton, ginaselebrar, nagapasalamat kita, nagahatag kita pagpasidungog sa bulig man sa mga manunudlo kag ila kontribusyon nga muna nagahanas sa mga estudyante para mangin isa ka maayo nga mga professional sa ulihi. Sa siniman nga adlaw ginalauman nga magtelefon kag mag-organize ang pila ka mga conferences kag programa ang mga manunudlo kag kasubong man ang pag-identify kun ang pagtumod bala sa mga problema nga ginapangatubang sa mga maestra kun manunudlo sa bilog nga kalibutan kun sa isa ka pungsod abi. As well as globally makaaksyon kang pinakatinutuyo sini agod nga makakita sang solusyon sa mga problema o kun issues nga aton ginapangatubang. Sa sining nga tuig 2022, ang tema sa World Teachers Day amo ang Transformation of Education Begins with Teachers. Ang October 5 bilang gamay gid lamang nga paghatag sa inyo sang etymology o kung maragtas abi mga kaaksyon sa World Teachers Day, ini ginproklamar mga kaaksyon sa Oktubre 5 sang UNESCO sang 1994 ang World Teachers Day celebration every October 5. Ini agud nga i-adopt ang resolution sang UNESCO kag ILO recommendation. Ini kabahin mga kaaksyon sang Intergovernmental Conference nga kung saan gintipon sa UNESCO sa Paris ang mga grupo sa mga manunudlo sa bulig man sang International Labor Organization agud nga gaan sang proper recognition ang mga manunudlo bilang pinakabig nga noblest profession of all. Tapos sining mga kaaksyon nga adoption ang United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization kung UNESCO dili na nagdeklara sa Oktubre 5 bilang World Teachers Day. Happy Teachers Day sa tanan nga mga manunudlo, kay ma'am, kay sir, principal man o kung supervisory, instructional man o kung administrative function. Happy Teachers Day sa inyo nga tanan. Actually, nagsugod ni September 4 ang celebration. Isa ka bulan ini nga pagdumdum, pagselebrar sa kontribusyon sa mga manunudlo sa aton tanan nga mga professional, sa aton nga mga kabataan, labi na sa bilog nga pungsod Pilipinas. Aksyon! John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon, John Diaz. Mga ka-aksyon, 81 days na lang. Antes na naman ang adlaw sang Pasko. Kag 88 days. Oy, antes ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon! John Diaz! Balita na patas! Dili kita sa ton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinalan.
Nano ba lang mga bulubalita nga dapat ninyo mantayan diri man sa aton nga pagpangalagad diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa aton headline number 1, bangod sa damang. Subo-subong natabo mga kaaksyon digto man sa may banwas ng Calatrava. Tabo ini sang Lunes, late reported sa mga kapulisan. Sa Corina, Manila nga napatigayon ng investigasyon. Kumo isadreo patay isang pilason sa aksidente sa Dalanon. Actually self-inflicted ni. Magsilim ka self-inflicted, why mas sa kontra, why mas sa nabungguan nga iban. Siya lang gidya ko galingon niya ginaman na yung motorsiklo among na aksidente. Ti resulta subo-subo isa patay isa pilason. Sunod rin mga kaakson sa ito na interview kay Police Major Lumia Ilidawan, ang hepe sang Calatrava PNP. Natabo ining aksidente sang hapon sang Lunes, Oktubre 3. Kung sa rin patayo ang isa ka overseas Filipino worker kung OFW nga babayi nga ginklala kay Christina Paghubasan. Legal ang edad mga kaakson. Samtang pilason naman ang iya ring upod nga si Joel Marcelo. Mag-nobyohan na ini sila nga duwa. Ano ganyan, panawag na aksyon kay lapit na sila kaslon. Fiancé, no? Fiancé, no? Kay tilapit na sila kaslon. Actually, sila nga duwa kalaslon na sa January 2022. Nagdulong sila sang bridal gown, abala? Kaya nagaparenta, galining babae, sang gown. And then, ang gown nga ginparkilahan niya, nga dalaya, amumantaning gown nga suksukon niya sa kasal nila sa January. Sang natabo ang ining aksidente. Subo-subo mga kakson. Kay bangod ang natabo, ang, di ba kung mag-drive ka, ang tiil mo, tiara, gina nakaplastar. Ganun kaya naman ang tabo nga ang damang ko noon, nagkamang sa tiil, sining driver sang motor. After sina mga kakson, ang natabo is doon na distract bala ang driver. Siguro kay tikakalam guro or nakibot sa guro nga may damang da si tiil ya. Gintulok-tulok ito, ginsagi at kagios yang tiil. Ang natabo wala na makontrol ang iya manobela. Kay wala na kontrol ang manobela mga kakson na disgrasya ang motorsiklo nga ila ginamaneho. Ang natabo, nabunggo ang ulo sining ni Paghubasan sa sementado nga dalan. Kangkon ini sa madamo nga pilas sa lawas. Patay ining si Paghubasan. Kilaso naman ang iyang live-in partner nga si Marcelo. Nabato ni Sir Lidawan, boss, January, tani kalaslo na ni sila nga duwa. Napuli ni bago lang ni kapauli kay para tani sa mo ni pagkabot sang January. Aksidente ganang tabo. Sa ito naman nga headline number 2. Dali naman kita, Dalanon gapon, subong hapon ang mga traffic enforcers. Nakitaan nyo sa Dalanon nga nagapa-indis-indis, nagakiay-kiay, nagagiyo-giyo ang ilang alawas, nagasunod sa musika, kag iban pa nga mga ambahanon. Aradra sa may BS sa Kino Drive, basi matingalang mga drivers, wala mga riding public na may gamay nga plataporma nga ginbutang o kon platform sa tunga sang dalan mga kapson. Ginimo nila nga mini stage, naga-perform yung mga traffic enforcers. Bangod nga nagbalik naman ang dancing traffic enforcers. Sa hindi ka pa indis sa Bacolod Traffic Authority Office, pero ting kay kiay sa mga traffic enforcers mga kakson. Aradra sa may BS sa Kino Drive. Of course, nakasuksok sa ilong uniforme. Nagsugod ni last year sa administrasyon ni Mayor Bing Lonadia kag sa under sa supervision ni Police Major Ruel Colanag. Ginpadayon sa mga tuig no sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez, and then subong ara na sa pagdumala naman ni Police Major Junjit Liba. Sige nilang taon ta ni karon ko kamustada. Live na to may kaupo ng aton nga Patrol 1 Brabado Patrol with Action Eden Naboso dra mismo sa may BS Aquino Drive. Balik na naman gikan sa Bacolod City Government Center. Balik na ni Action Dale Salazar, tub-tub duha ka tuig ginhatag sa pila ka mga negosyante sa Manukan Country na may utang sa syudad para magbayad. Sunod naman sa City Legal Officer. Presidente Marcos nagpromesa sang mas responsable nga mga tikang sa pagsolusyon sang climate change. Kani responsable man pating giyos mo no? Di kay tim lago-laga ko to imo yang ay kapayaga panugid ri sa imo nga mga nabilin ato ka nagli sa Singapore. Galiligan ulo ka mga tao di depensa sang imo to nga lakwatsa.
pagkatapos to, kakasitik si Cos Angeles bilang First Secretary. Aksyon Radio Provincia, time na 5:16 na. Aksyon John Diaz, balita na patas. Action Reports, Afternoon Edition. Ay, kamusta nga ito taran yung matag para mati sa aton nga mga ukod, mga suki sa kanginan, diri sa 61 ka mga kabaranggayan sa Dakbanos ng Bacolod. Liwat naman kita subong hapon magadulong sa inyo sa pinakamabago madalag kong mabalita nga natipon sa aton mga aksyon unit reporters, sa aton aksyon correspondent, handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kanginan, Aksyon John Diaz. Welcome na welcome sa liwat diri sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:17 na. Naming panahon diri sa Bacolod City today is the Day 5 of Mascara Festival 2022. Kung Day 5, pertikramos na mga activities. So, mayara kita sang Robinson's on the spot mask making and subong do presentation man sang mga maskara balang costume sa mga barangay. Ara sila sa Robinson's Place Bacolod. Nakita ko kay nasa live ni Attorney Pinky Mirano Campo, ang festival director sa Mascara Festival. Pertiket ahom sa mga maskara. Makachimpo kumlagaw tuguro karon sa may Robinson ay para makali to ka makalantaw to kuno nung tsura ka mga maskara costumes. Para at least advance na kabalo na mag-abot gali sang October 23 amo na ning surok-suko nila. Dalabot sina may harap pagid subong sang ABB Got Talent ang bida ng barangay cluster C and D. And then may harapan sang maskara table tennis sa may Ayala. And then may giant mask contest and street dance costume parade sa may digto ni sa may Robinson's Place. Amo ni balko naka-display digto. Diba? Si makalili kita to karon kag makalantaw bla. Gusto tani man lang tabon kung nung katahom ni. Kasi pwede tin masulusok-sok bla. Sana all. Sige, this time, check na nato nga naman nga patrol 1. Atong Brabado Patrol. Kamusta rin ayan sila nga sitwasyon sa may Visa Kino Drive. Action Reports, Afternoon Edition. Pud natin sa patrol si Action Eden. Abo, so Action Eden, mayang hapon. Good afternoon, John! Maskara dire sa may ginsangan sa Pieta Kino Drive, Lacson. Basi makibot ko, ara ka karon sa tunga sa dalan, ha? Sana all. Hindi naman ako kasi napunggan ko diya si Papang Nixon. Oh, amo na ng bako pang digit pagtisdigi, maluoy ka. Kaya siya action dyan ang mapatunga. Oo. Pero dire mo lang yung makita nga daw halos nagtililipon ang mga traffic enforcers pero perte paka-traffic. Gani, no? Basi weto traffic enforcer bang yung lugar? Sana all. Traffic, kaya bisan kasinyas ng gasaot kung nga go na kapondo kaya ang iban yung motorista ga-video. Hindi kay... Nalingawtan na. Hindi kay ba, si Abi nila Action Eden, ang sinyas sa kamot, abi nila part pa sang choreography, abi nila hindi sinyas. Sana all. Pero kagina, sandyan ka na mo, ginabalaan ng hapon mga enforcer na kay may sipa-sipa na sangkel, may mga giling-giling na kasadya sa ila, no? So, maskara na guys. Pero, tapos na actually action dyan kay 20 lang man sila ka-concert mo. Okay. I mean, sa elimination round, kadamo pa man sa mga masunod pang round. Elimination pa ni Gali Subong. Yes, elimination pa lang action dyan. That's why nga random actually ang mga music bala subong ay hambal nila. Kung fix nga Mascara Festival, kanya music, pasing iban bala mag-practice. Okay. Ang iban, kasaulo na sa ilang stepping. Si subong niya dyan sa sakot-sakot, may Budot, may Michael Jackson. Wow. May Mga Michael Jackson, no? Chimpo-chimpo, gita ni Papango. Sana all. Ay, nasa gawa. Sino po madala din, Sir Liba? Really si Sir Liba, Rito. Ipapahigat sa balakay ng video God. Sir, pwede ito ka itong invite sa kilid. May invite sa kilid. Kaya pa man ko to, kay si Sir Liba, ito kayo dugay, hinga ka, one action dyan. Kay si Sir Liba, ito kayo dugay, saring masahot. Ti ko ante sabihan, nakipa siya no mabal, ante biso iya, gusto mo ba? Basi, wala ka rin manan dyan, sir. Ay, sa
ako na doon po si Action John Miguel. Sir, kamusta ang sining hapon? Mayo lang yun, wala na ulan-ulan, sir. Ano ma'am, ban mo na, sir, sa aton, sining mga motorista, kahit pagina, damo na nagareklamo sa lagad ng traffic. Salamat sa Simpo, no, kaya daw nagbukod man sa tunog yun. Pero sa aton man na motorista, normal ang pagpasisa lang, gamay lang kasi ini part mo ni sa aton pagsilibrar sa maskara, so kinahanglan man naton niya ipaparticipate ang aton nga mabilidadan mga enforcer. So isa man na sa action naton kabalo man kita, no, 2 years nga nagpauway, so gintry lang naton nga mag-participate sa buong tanawon ta kung anong resulta. So at least we are successful man, no, as of this time, though okay man naton nga outcome. Sir, paano ang 20 nagka-contestant sa buong, sir? Paano ni sila ginpili or nag-apply sila, nag-register, sir? Baligid pa, gin-announce pa lang sa ila. And then actually, damdamo sa interested Gusto mag-intra po galing kay limit lang kita sa 20. Kay because of lineman, no? Kaya isa ka participant, ma-perform sang 3 to 4 minutes. So, start kita ginapurok lang. So, ma-dulman kita kung sobra 20. So, naisipin na natin up to 20 lang. Sir, ano ni matabo? Kaya actually, na-mention elimination round pa lang din. So, may expect na motorista may medyo monitor na daragat sa traffic for the next days or sa mga schedule. Sakto ka, no? Bali, nakita taman sa mga gamay nga mga lap test. Well, fix sa next nga round. Kaga, by the next round naman, medyo jutay-jutay na ta. So, nakita ta na mga depekto nga pwede natin i-improve sa next natin nga round. Kaga, posible, hindi naman din sa amon nga area, no? Kasi may ara naman kita i-select nga medyo gamay-gamay nga intersection. Kamo na nga medyo pa naman, hindi naman din natin mahiwat. Sir, dalon po na lang pamangkot. For the last 5 days, sir, sa atin siya Maskara Festival. Kamusta ang patungan nga rin ako isang bitaw? Well, halin sa una, no, adlaw, nag-monitor kita, nag-abiyanta, at magaga kita nga pagpanilag. So far, ang influx sa aton nga salakyan, during the time na closure, okay gitya, no? Some of, almost ang mga jeepney natin yung in-around nagsunod. Ang ato na problema, nung may aragin man niya, wala nagsunod, no? Nag-ihimo sila sa ilang ruta. So, amo itong aton nga gintingwaan. Mismo man yung gabi, no? Sa first aton nga day sa pagsilibrar, pag-open. So, warn naton sila nga, hindi na pagsigihon. Okay. So, after siguro sa buong 5 days, no, may harap at na-receive nga, may harap nga Japon nga may cutting trip. So, naprobligar kita nga gindakop naman sila. Pero so far, wala tayo may complaint with regard sa aton closure. So, amo na nga, may pamangkot ko kung gusto tayo modify. So, no need to modify, kaya okay man siya. Action Eden, may premyo na. May premyo na Action Eden ang contest. Ano? May premyo, sir, ang contest. Yes, so may ara gidya, may ara din sa preview kay nasipto ni namon may preview. There will be 4 ka finalists. First champion, first, second, and third. No, samo na sang the champion, first runner up, second runner up, and third runner Pero up. wala ka na balance kung silagit. Wala para sa exact amount, pero pwede na dako naman para sa ila. Sir, action dyan na Major John Diliba, may additional pa sa Anyway, anong appeal Action Eden? Anong appeal sa public, sa riding public Action Eden? Yun po ang napila talang sa reading public. Gamay lang pag-intindi because this is first celebration. We cannot expect na dati lang sa Gyapon, no? Kay kabalo sa 2 katuway kita nagpauway. So this time, ang influx ng tao sa salakyan, grabe git, no? So di natin expect na pag-abot po sa intersection sa diretso ka lang Gyapon. Expect na kaya ka mapunlo ka. That's why, gamay lang nakapasensya. Ang yabi na is pasensya lang, oh. Oo. Anyway, sir, di ba si Masaot ka kay Dugay? Ipakita mo gitsa mo na. Hindi na. Dating pa no. Puro kaliwa ka na sa tail ko. Sige, sir, thank you. Good afternoon. Congratulations. Action dyan si Major John Diliba, ang head sa Mitaw, Ari, hindi siya nag-aunay man. Oo. Grabe, action dyan. Kaya ang iban, may nakita ko gani kagilang. Ang iban nga nagasakay sa jeep, sumato na sa dyan, nga may nagasaot-saot nagapanaog, ganay. Anyway, Kis alang man aya ang South-South ngayon makaintindig ng riding public. Labi na nga may Maskara Festival kita nga daan. Correct, action dyan. Amo man na nang pangabay nila,
kay kagina may mga motorista actually nga nagpinangakit especially ang ma-right turn balatani from BS Aquino pa Lacson. Ah. Di ba you can always turn right man gid kung baga pero titungod nga may amo ni nga event action dyan medyo kuan lang intindihon lang kahit Oo. di kabudlay base magbinungguan na iblang iba daan nalingaw magtanaw. Ikapila na siya? Last na. Last na action ni. dyan nga contestant. Ate, Yes. ikaw daw number 21? 21 si Papang pa. Tapos kung okay si Papang, dira na lang ko dahil ma-decide kung Salvaron, kung Action Radio, kung hindi. Okay ba? Para may participation. Naman ito guro si Sir Libang, may representative from Action Radio ay. Pwede ba? Sana premium. Wala ganyan wala problema. Pero ano no, do ka lively sa music, do ka namin, do na-enjoy mo naman traffic enforcer Correct, gid action dyan. Kag sari-sari ilang pamaagi Oo. Ari gid gani actually action dyan. Si action JM may kwan. Di mo may duty kung wala for sure ari. Di sa kayang tita gani nag-intra. Di mo? Doon! Ang iya nga tita nag-intra di sa competition. Akay Dyan. po, Kasi ano ito- gani na combination na sang babayi kag lalaki. Yes, oo, Ah. combination. Basta mga traffic enforcers, wala pili. Di, Okay. ang mga the moves to sa tita ni JM, do iyagin ni JM. Ano na gito. Anyway, hindi sila pwede ka panaog sa platform actually din sa Hindi stage. sila pwede kapanawag sa platform, pero tiyan mo to hambal action dyan, kagina, nagambal si Sir Liba, nga basta i-suggest yan sa next round, is either kwaon ng platform o kung lapad-lapad doon, kaya actually iban daw na awkward, kag doon na lang-alang, bala mag-iho, Oo. mag-south-south, kaya kasi madagdag sila. Gani kay last time may wala platform. Kung wala Oo. platform, ya pwede ka kapin na gusto mong no, may mga Correct. kagios kaya may mga choreography ka nga ma-add on do pareho bala sa imong mga estilo bala. Sana. Oo, gano'n mag-flex, dolod-dolod. O ba sibla may mga flooring. Kaya guro botan eh. Hindi lang guro magpatama. Ano kasi magsinumbaga. Hindi ang mga salakyan. Kagina Gani. na. Basi ba Kagina na. Ano ka sala-sala. Si Sir Liba, ano mapatungan? ba sibla may magtumbling gulpi ka nga sa lakyan magtumbling man ako. Hindi lang. Simple kitang tanan action dyan sa tiyempo kay wala nag-ulan. Ako na na Yes. importante. Oo, no? Anyway, for sure, bisan may ara pila ka mga medyo naginit ang ulo, damo gid nalingaw Action Eden, no? Correct it action dyan. Kag, ti, amo na ang pinakauli, di action dyan. Oh, nautod na. Action Radio Provincia, job na 5:28 na. Ang puso naman itong portion sa report ng Action Eden. Balikan na sa last part ay stretch na sa iyang report. Aral gapon sa bisa kinodrive, balik na Action Eden. Kaya bako gid sa imo, dalion ko na ni kaya ako nasunod. Kaya dahil mo pa plaza, Sige na, ako- kung ano naman to activity sa iban pagin nga festival site. Ako na may Action introduce. dyan. Ladies and gentlemen, contestant number 21, Action Eden Aboso. Wala, hindi na pala pag balang edad. Wala na ganun iba. Gusto ko vital statistics May lang. vital statistics pa, Geb. Kibotod lang, Pero- 36, 26. Action Eden, ang music nila hindi pang maskara, no? Hindi pang maskara, random lang yung action dyan. Okay. Random lang yun kay parado kung baga mo naman hambal nila nga kung pa actually mo to hambal ni Sir Liba ang judging ni is not solely sa saot secondary lang ang saot it's how they manage the traffic action dyan Dapat kinahanglan oo gimbri nga dalaga saot bala kay kagina gin anhana to ni Sir Liba kay tigalaba ng traffic sa isang traffic enforcer kaya iti ang balya bala dapat amo na kag natin ang briefing manay no ang judges nga amo gina-action dyan ang number 1 gidya paano nila i-manage ang traffic Oo. secondary na lang ang pagsaot-saot Kaya ba, si Bala malingaw ka na sa saot, wala ka na galigasin niya. So, ano na gani kaya para ugon ka na sa driver kag anong plano mo yato sige, tada ka, oy! Tapikit kami diyan, ayo, ari ka kami di. pero subang sadya-sadya action dyan na kagulton tanin tanawon ta sino madala sa elimination round para naman sa next round action dyan. Pero Okay. sige ako, sa ginsangan sa BS Kinadrive Lacson, Action Iraboso, una sa balita ng action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat kay Action Eden Naboso, live dala sa patrol. Sa area naman sa BS sa Kino Drive, sa nagapadayon karon nga traffic o kung dancing traffic competition.
maskara niya. Sa mga riders, puno pasensya lang. At di basta gani maskara related, we can excuse that one. Anyway, tanan man kita ma-enjoy, tanan kita makabenepisyo. Pero sa mga motorista, gusto nyo mag-video, mag-picture, hindi na magpundo. Labi na ko ninyo, nakaga-traffic na nga daan. Pero iniya nga nation niya, pwede tani pasensyahon. Unless otherwise, guro ko, hindi ni maskara festival, hindi related sa maskara. Guro mainit ang ulo ta, ti masiling tabi nga gaya na ano, nadas nga man. Pero tikay nakita naman natin, they're performing, relevant sa kapistahan natin. We all know naman, and we should expect, dapat subong pala nga daan hasta sa 23. Spektaron na na on the rest of the day, ang traffic pertigis Bacolod. Nga man una bes ang activity na inlain nga lugar. May activity na sa Robinson, may activity sa Baysa Kino Drive, may activity sa NGC, may activity sa Plaza Dio. Pag next pagidbis October 10, dito sa South, dinaguso naman to na. Kaya may panaad pagingidaan nga activity. Lalabot kasiging panaad, kasigi pa activity diri sa NGC. Kasigi activity sa Plaza. Amo gina, basta may festival. At least ganang ginapreparahan nila, no? Ano pa iguro kung grabing publicity? Kabalo ka aksunin, isa ka problema nilang publicity. Wala masyado publicity mong kung may publicity, gid nga massive. May mga radyo, gid nga nag-announce ni. Siguro, dinaguso gurong tawad sa Bacolod. Akso Radio Philippine Standard Time, last 5:32 na. Sige, sa atong pagbalik ang mga balita ng mga ka-aksyon diri sa Akso Reports Afternoon Edition. Southern Plus Gold. Ako gali si Maya. May sis ko sa ovary. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mangulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga, biskan pigado lang ka mo, busilingon, hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, kag sige-sige lang ka mo, pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh.
Regular nga pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3 ang may dako nga mabulig sa Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo, ginabakal sin korte, ini ko pasensya na biri ang atong John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:45 na. Antes pa man ang report ni Action Dale Salazar. Good afternoon kuno anay ho, mayang hapon Action John. Akong ginatamyaw ang akon nga mga palangga nga mga teachers. Mo po nga palangga nga teachers. Sana mga palangga ako nga teachers sa UNOR, si Stain McGronfield gida. Sa gining nagapanguna kay daw siya ginadang leader nga daan. Sana si Sir Jomar Flores. Alam mo nung pinakamatahom sa tanan si Lloyd Canson Bilbar. Ang in love nga si Christian Tadi Salavera. Ang tigtas ang sila nga si Jose Rogelio Celis Campos III. Si Sir Luigi Perido. Ara man si Choy David Chansay. Ang in love nga si Darren John Villanueva. Si Sir Arvin Tan. Ang pinaka-sexy sa tanan nga si Efren Rosales. Oh no! Kag ang import nga si Glenn Guangco. Sana Happy Teacher's Day sa inyo nga tanan. No? Mga hapon mandala kay Ma'am Christine Minyes Villalobos. Naga-monitor man no? Si Kagawad Imbong Jo Campo. O kay Kapitan Vito dara sa may barangay Maaw. Kamusta dara ka? Mayang hapon lang. Kay Kapitan Ricky Mijares sa may barangay Banago. May hapon mandala si Mokap. Kay Ma'am Julie Militado Patrimonio, naga-monitor man sa doon nga pagpangalagad sa may barangay Singkang Airport. Si Ma'am Diding Alohamiento, naga-monitor naman sa doon nga pagpangalagad. Siging ibando kay Dugay naman, diri kita mag-aksyon ho. Ay tagikan sa Bacolod City Government Center. Ay tubduhan na lang kung nakatuig ang ginatag sa pinakamanegosante sa Manukan Country nga may utang ba sa syudad. Nga dapat nyo kuno bayaran ang inyo nga utang ho sunod sa City Legal Officer. Action Radio City Hall Report. Sa detalye sinipod naton si Action Dale Salazar. Action Dale, mayang hapon.
Action dyan, hindi lang tugtog December 2022 ang extension ng ginhatag sa syudad sa Bacolod sa may mga arrears sa utang ng mga tenants sa may Manukan Country. Bangod sila sining compromise agreement nera sa mga tenants nga tugtog maximum nga 2 years ang ila sinigin ayo para mabayaran ang ila sini nga mga utang sa syudad sa Bacolod. Action dyan. So kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., once nga makaslawan pagid ining mga tenants nga mag-comply sa ginakasugtan o compromise agreement, daw diri nag-adoption dyan ang final nga ipasirat ang syudad ang ila sining pwesto kagay auction ang ila sining stall dira sa may Manukan Country. Ginpahayag diri meeting nga ang compromise agreement wala nagalalangay para sa 15 tanan kamay mga arrears pa sa syudad kundi depende sila sila nga balanse kag kapasidad nga magbayad. Pero according diri sa City Legal Officer tugtog maximum nga 2 years ang pinakalawig nga compromise agreement para masettle ang ila sining nga balayaran. Pamati naton si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Hindi, ma-complayon kito nila eh. Oo, pero kung ma-fail sila attorney, anong matabo? Ate, amo nagiguro na natutuod, naging sila na siradan. Oo, bata nila compromise agreement pala reho sa attorney? Depende sa mga. Kaya TV ban man kagmay, hindi man makapareha sila. Oo, pero within the year ang listening ng mga promises. Hindi, ano na kayo natinggahan sila ni Council of Floor enough time na gid na makabayad para way nakita mo rason. Pero until when, attorney? Ang ano to nila is for mga 2 years. 2 years na extension? To pay sa sa ilan na arrears. Oh, okay. Kung maglapaw ka na December, okay pa gali. Okay pa. Kasi na sila, complayon nila. Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ano nga balita ginadalong sa inyo sa Santo Blas Gold mga kapsyon isa ka kapsyon. Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time 5:49. Bago ginama mga ka-aksyon, nagsunod nga balita, nagpanumpa si Ruel Digamo, ang siyang anay gobernador sa Negros Oriental, subong adlaw Oktubre 5 bilang bag-o nga gobernador sa Negros Oriental. Ini mga ka-aksyon kasunod sa mando sa Commission on Election nga ang tanan nga boto nga nakuha sang isa ka ginaligar nuisance candidate nga ang apelyido Digamo man ang ipasa sa kay Ruel Digamo. Ang combined nga boto nga nakuha ni Digamo kag ang nuisance candidate mga ka-aksyon ini sufisyente para mapierde ang nagapungko nga gobernador sa karon nga si Pride Henry Teves. Pero kagabi nagpagwa man sang report or statement si Governor Pride Henry Teves ng Negros Oriental, sunod sa iya ang DILG ang dapat nga mag-install sa iya bilang gobernador o kung uninstall, magsiling ka uninstall, amo ning mapakakas dira sa iya sa pwesto. Kaya nga ligasyon diri ni Teves naman na-install na sa nga daan, naka-assume na siya sang pwesto bilang gobernador. And then ang DILG ang nagpa-assume siya sang office. Aba diri ni Teves, ining kaso ang ara na karon sa Korte Suprema, ginahiring na. And he is willing to follow anuman ang order na ipatuman sang Supreme Court. Aba diri ni Teves, if the Supreme Court comes in and rules in Digamo's favor, then I will not stay a day longer in the provincial government. But if the Supreme Court rules in my favor, let us continue the good plans we promised for our beloved Negrosanons. Pero tinga isyo ni mga kauson, kaya panindugan naman yan ni Teves, ang ginfile nuisance candidate ining kontra nga si Digamong isa. Digamo, si Ruel Digamo nag-file nuisance candidate ang isa ka nagpapili nga Digamo. Ang haba din ni Teves, dapat wala siya nadala sa eksena. Kaya tiduwa man sa gayong kwentuhanay mo. Yung iya di gina-question, how come nga nagsulod ang iyang ngalan nga saya ang kinkwa, to discredit iyang ginalify ang iya di nga proclamation.
galaw ay maguro kay nga do hindi taman bima-assume. Ako na personal note, hindi taman guro mabalaan bi nga tanan to nga nagboto kay Digamo to nga isa para gid man to bala kay former Governor Roel Digamo or base gusto gid nila botohon tong isa ka Digamo nga nagpapili. Because the election was already done. Do ka unusual nga the votes that the Nuecen's candidate got was transferred to the vote of the same person or the same probably of a candidate with the same surname. Arab lang nga itapos ng binutuhay, tapos pwede ako ng panumduman lang niya, pwede mo lang niya nga i-declare nga Nuesan sa isa ka kandidato, but not to the point nga iya to boto ipasa sa imo. Pwede mo na transferring of votes. Susun Johnny Diaz, balita na patas. Action Radio Philippine Standard Time na 5:52 na mga kababainan, kalalakinan, kagkatunga-tungaan sa pagpolisi ni tagsag mapulian indigid pagkalipatan nga dapat kinluan ang kalawasan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight.
Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tio na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa among tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face,
skin to skin, mouth to skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit Johnny Diaz, balita na patas. Evergreen Herbal Capsule, ari ng pinaka-epektibo kag pinakagarang. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo. Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Ruleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag paramati sa on Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na size 2 na. Napaw na kita sa panahon. Mayang hapon dira kay Ma'am Ana Sinoro. Good afternoon naman kay Sir Melili Uligo. Mayang hapon lo, di ko na my friend. Sir Melili, good afternoon. Sir Ruel Montaño Vicente, mayang hapon. Kay Ma'am Fema Alanza Trinidad. Mayang hapon dira kay Stain McGronfield. Araman si Ma'am Marivic Tigan Talavera. Kay Tamyayo lang ko nung kumare ha. Birthday niya subong. Sino ang kumare mo, ma'am? Si Jose Moncaltorilia, mayang hapon man dira sa imo. May lang nga pag-monitor, no? Basti Gergin, good afternoon. Mga pikidra ko no sa may home site. Welcome ko mga taga-Action Radio dira sa may Black and White Coffee House sa home site. Ang balin Sir Basti Gergin. Sige, tisingan na ba? Dasona, no? Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Rochelle Fulgencio Susana. Si Ma'am Emilia Hiponia, good afternoon. Shout out lang ko kay Godwin sang happy birthday. Happy birthday dala si mo Godwin ha. Enjoy your life. Action Radio Philippine Standard Time na size 3 na. Hey! You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. Mga ka-action ninyo na batiyan ang kabusan nga pagpangalagad sa aton nga palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. It's getting clearer, faced with a wall of doubt. Merkulis ita mga ka-action Oktubre 5, 2022. Sa liwat Happy Teacher's Day ha. But when you know, and when you say, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Salamat gid sa ato naman nga patulwan, ato naman nga Bravado Patrol. Production Eden Aboso and Ba-Action Papang Nixon Tahoma. Ato ni News Center Action on Defensor Lisay. Di man sa Studio A, Master Control sa itong technical side po natin si Action Henry Espalgar and Action JM Baikina. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar and Action on Defensor Lisay. Kagkaroon sa Action Firing Line po natin temporaryo si Action Artayupon basta Miyerkules. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz, nga nagasiring nga katapos ang media magaservisyo sa inyo sa tion sa kalipay kasubuok kon kabudlayan man. Hindi ni hampang-hampang ang amo ng kamaturan gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio.